Kag sa good vibes, magatakop na ang tuig. Pero antes pa man magtakop ang tuig, may pampag-good vibes kami sa inyo sa Sabado. Sa mga episodes ng Tripping ni Roming ang 2022, aton diskubrihon ang top 10 most viewed nga mga episodes. Hindi lang gali mga lalagawan ang gintutukan sang aton viewers, kundi pati dalagan sang road construction, pagpananom sa mga prutas, kag madamo pa. Ang top 10 most viewed episodes sa Tripping ni Roming sa Sabado.